Hatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtantog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa indi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadala sang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad sang imo espiritu. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen.
Oras 88.1 CADER FM, Philippine Standard Time, alas 4:37 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Maayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 CADER FM. Special Coverage. Nagapalayag ang programa Casac Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19. Subong nga adlaw sang Miyerkules, petsa 30 kita kung katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Casac Special. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 CADER FM, ako ang inyo mangin alagad. Ang alagad ninyo sa pagtuo kag pag-serbisyo ni si Alagad May Durias para sa 88.1 CADER FM, Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa liwat mayang hapon sa atong tanan nga mga kaalagad nga nagapamati sa ilang mga radyo sa 88.1 CADER FM. Maayong hapon. Happy Wednesday afternoon mga kaalagad. Sa tanan nga mga kaalagad naton nga nagapamati sa 47 nga mga kabarangayan diri sa syudad sang Rojas, 473 tanan ka mga kabarangayan sa probinsya sang Capiz, kag malabutan man sa aton nga programa sa mga kalapit naton nga mga probinsyahanan diri sa Western Visayas. Maayong hapon. Kag maayong hapon man sa mga kaalagad naton nga nakatutok sa aton nga Facebook live streaming sa aton nga official Facebook page. Maayong hapon, especially sa aton nga mga overseas Filipino workers. Di mo ka mga partes ng kalibutan na maayong hapon kag maayong adlaw sa inyong mga kaalagad. Yes, today is Wednesday, June 30, katapusan ganing adlaw sang bulan sang Hunyo. Kagabuas nga adlaw, July 1 na. Nakadasig lang sang mga inadlaw mga kaalagad. Umpisa buwas nga adlaw, igabalik ang General Community Quarantine diri sa syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mangud man sa amat-amat no nga pagnubos ng kaso sang COVID-19. Sa iban nga mga lugar mga kaalagad kaparehas sang syudad sang Iloilo, nalaki pa sila sa Modified Enhanced Community Quarantine. Kagita dre magabalik na sa hindi magabalik sa normal no, pero at least may mga gagmay nga restrictions as to venue capacity diri sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga establishments, kaparehas ng mga kalanay, mga malls, pero halos magabalik na liwat bukas ang mga nagkalain-lain nga mga negosyo diri sa probinsya sang Capiz kag syempre sa syudad sang Rojas. Halong kamong mga kaalagad, pahanumdum lang naton sa inyo nga sundon sa gihapon ang public minimum health standards batok sa COVID-19. Agud nga makalikaw kita nga malatnan sa sining makalalaton kag makamalatay nga balatian. Masami nga magsuksos ang inyo nga mga face mask. Hindi magkalipat nga magsuksok sa mga face shields, especially sa mga lugar nga madamo sang tao kung ginadugukan sang tao kaparehas ng mga malls kag subong man mga merkado. Importante man mga kaalagad,
ang masami nga disinfect sa aton nga mga kamot kag subong man paggamit sang mga alcohol o kun maghugas sang kamot gamit ang sabon kag tubig. Kung ikaw ang wala pa makapabakuna kag part ka sa mga priority groups mga kalagad kaparehas ng senior citizen aton nga mga frontliners kag subong man mga persons with comorbidities, magpalista na kag magpabakuna batok sa COVID-19. Sa karon ini ang mahimo naton agud nga makalikaw kitang malatnan sang COVID-19. Oras naton alas 4:42 kag yari mga balantayan nga mga balita diri sa Casac special coverage. Casac Special Coverage. Casac. Balantayan nga balita national, libre nga sakay, temporaryo nga pag-untaton ng operasyon, umpisa Hulyo 1 kun buwas nga adlaw. Casac Special Coverage. Samtang Cebu City local government gindepensahan ang pagpatuman sang mas malipot nga quarantine protocol. Casac Special Coverage. Balita regional, lokal nga gobyerno sang syudad sang Iloilo nagahinyo sang mas haluga nga general community quarantine. Casac Special Coverage. Dugang pa nga balita regional, Negros Occidental kag Bacolod City hindi na mag-apelar sang quarantine classification. Bukas na liwat sa pag-implementar sang general community quarantine. Casac Special Coverage. Samtang sa balita lokal, balantayan Barangay Service Workers ang banwa sang Pontevedra nagbaton sang 2,000 pesos nga allowance gikan sa gobyerno probinsyal. Special Coverage. Kag Mayor Ronnie Dadivas hindi na mag-apelar sang quarantine classification diri sa syudad sang Rojas, iyang nga mensahe aton nga hibaloon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa sining nga mga tinion mga kaalaga, didulong ko danay sa inyo ang pinakaulihing nga update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz as of June 29, 2021. Kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang nga 43 ka mga bag-o nga kumpirmados nga kaso sang COVID-19. Bangod sini nagsaka na sa 533 ang mga aktibo nga kaso sa bilog nga probinsya sa karon. Sa kaparehas nga report, 53 naman ang mga numero sang bago nga naka-recover o kung nag-aayos na nasambit nga masakit, samtang 4 naman ang nadugang sa mga numero sang napatay. Sa kabugusan, mayara na sang 4,260 ka mga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga case bulletin sang Department of Health Western Visayas, kagahapon nga adlaw nakadugang sang 415 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 apang duwa sa 18 ka mga laboratories ang wala makasumiter sang ilang nga mga results. Nagikan ang mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga may aras sang 60 ka mga bag-o nga local cases, siyam sa probinsya sang Antique, 43 sa probinsya sang Capiz, samtang 14 naman sa probinsya sang Guimaras. 69 sa probinsya sang Iloilo, samtang 86 naman sa Negros Occidental. 56 naman ang mga bagong kaso sa syudad sang Bacolod, samtang 78 naman sa syudad sang Iloilo. Sa kabugusan, naglabot na sa mas sobra sa 65,000 ang total cumulative number of COVID-19 cases sa bilog nga Western Visayas. Kag sa karon nagalabot pa sa 11,346 ang total active cases. Sa kaparehas nga report sa 663 naman ang na-record sa dugang mga reported recoveries. Samtang 26 naman ang nadugang sa mga numero sang napatay. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Sa pinakaulihing nga reports ng Department of Health subong nga adlaw mga kailagad, may arasang 4,509 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sini naglabot na kung nagdangat na sa masobra 1,000,000 kag 400,000 ang kaso ng COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Nagalabot pa sa masobra 48,000 ang mga aktibo nga kaso, samtang masobra 1,300,000 naman ang total reported recoveries.
Sa nakaligid nga 24 oras, 105 naman ang ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa kabugusay na masobra 24,000 na ang napatay bangod sa COVID-19 diri sa aton pungsod. Special coverage. Casac Special coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas ug sa Region 6 kag subong man sa bilog nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik idulong ko sa inyo ang mga detalye sa mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Casac Special coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Casac Store kag Resource Center. Casac Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod: lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sab-ang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Casac Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Casac Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Casac Store kag Resource Center. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Oras nato ng punto 5:00, nagabalik ang Casac Special Coverage, kagyari na ang ating mga Casac headlines. Special Coverage. Casac Special Coverage. Para sa balita national, libre nga sakay, temporaryo nga untaton ng operasyon, umpisa buwas nga adlaw. Casac Special Coverage. Casac. Samtang Cebu City Local Government gindepensahan ang ginapatuman nga mas malipot nga quarantine protocols para sa mga OFW. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Balita regional, lokal nga gobyerno sang syudad sang Iloilo, nagahinyo sang mas saluga nga quarantine classification. Casac Special Coverage. Casac. Samtang Negros Occidental kag Bacolod City hindi na mag-apelar sang quarantine classification, bukas nga iga-implementar ang general community quarantine. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Balita diri sa probinsya sang Capiz, Barangay Service Workers sang Banwa sang Pontevedra nakabaton sang ilang mid-year allowance nga 2,000 pesos. Casac Special Coverage. Casac Kag Mayor Ronnie Dadivas, hindi na mag-apelar sang mas mataas nga quarantine classification para sa syudad sang Rojas. Casac Special Coverage.
Casac Special Coverage. Bangod nga magatapos man buwas nga adlaw ang effectivity sang bayanihan to heal as one act kon bayanihan tulo, temporaryo man nga untaton sang Department of Transportation kag LTFRB ang programa nga libre nga sakay. Kibalo nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad John Rafael Fabriga. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Matapos ang effectivities ng Bayanihan to Recover as One Act o kung Bayanihan to Law, buwas nga adlaw, temporaryong man nga untaton ang operasyon sa Libre sakay nga programa sa Department of Transportation kag LTFRB Land Transportation kag Franchising Regulatory Board sumugod Hulyo 1. Pinaagi sa isa ka joint statement ginaathag sa DOT kag LTFRB nga gikan sa nasambit nga lay ang pundo nga ginabayad sa mga driver kag operators nga kabahin sa programa. Matandaan nga sa nagligid nga semana, ginapahayagan ng sinapol na mga lideres sa Senado kag Kamara kay Presidente Rodrigo Duterte kag posibleng nga ginistoryahan diri ang pag-obra sa Bayanihan 3. Ginpahayag man sa duha ka ahensya nga ginapanikasugan nila nga mapadayon ang programa pinaagi naman sa National Budget 2021 nga sa karon ginaproseso pa sa Department of Budget and Management. Samtang naglabot naman sa kapin 1.5 billion ang napanghatag nga bulig sa mga driver kag operators kung sa diin masobra 19,000 na ang nakakuha sa initial payout kag masobra 8,000 naman ang nakabato na sa onboarding incentives. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si John Rafael Fabrigar 88.1 CADER FM. Lain Casac Special Coverage. Samtang dugang nga balita national gindepensahan sa karon sang Cebu City, Cebu local government o provincial government sang Cebu kung nga man mas malipot ang quarantine protocols nga ilang ginapatuman sa pagpauli sa mga returning overseas Filipino workers kang may aras ang kontradiksyon sa National Interagency Task Force nga protocol. Para sa pagdulong sa detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Leonard Mira. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagapanindugan ang gobyerno probinsyal sa Cebu nga mas dako ang mabuhin sa gastos kung padayon na pagpangtest batok sa COVID-19 sa mga pasahero pag-abot sa probinsyal sa ikapito nga adlaw sang quarantine kumparar sa pagkumpleto sa napulo adlaw sang quarantine sa mga hotels kag iban pa nga quarantine facilities. Matandaan nga sa travel protocols ng National Interagency Task Force, dapat nga kumpletuhon ang napulo adlaw nga quarantine sa mga isolation facilities bag-o nga padayon na manabilin nga adlaw sa ila mga puloy-an. Apang nagapati ang provincial government nga bastante na ang 7 adlaw nga quarantine kag 3 adlaw nga home quarantine. Suno kay Dr. Mercedes Canyal, Head sang Epidemiology and Surveillance Unit Department of Health Central Visayas, strikto nga ginamonitor sa mga Barangay Health Emergency Response Teams ang mga returning overseas Filipinos o kon ROFs kag migrant workers nga nagapaydalon sang home quarantine. Ginathag man sini nga nangin epektibo sa ila probinsya ang aktibo nga monitoring sa mga births. Ginpahayag man sini nga gintugyanan man sang gobyerno ang mga biyahero nga yara sa ila makamot ang responsibilidad nga sundon ang mga ginapatuman nga mga COVID-19 protocols. Samtang wala naman sang problema sa diri ang mga domestic travel, bangod nakamonitor man ang Bureau of Quarantine. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Leonard Mera, 88.1 CADER FM. Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang liton kita mga kaalagad sa Balita Regional, ang lokal nga gobyerno sang syudad sang Iloilo sa karon pinaagi sa pamunuan ni Mayor Jerry Treñas ang nagahinyo sang mas haluga nga quarantine classification para sa syudad sang Iloilo. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Rica May Pablo. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nag-apelar sa National Interagency Task Force o NIATF sa Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga panubuan ng quarantine classification sa syudad nga sa karon nga sa idalon sa Modified Enhanced Community Quarantine. Matanda nga kahapon nga adlaw, ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang bago nga mga klasifikasyon sa quarantine status sa mga lugar sa Pilipinas kag kaupod sa mga magapabiling nga MSQ ang syudad sa Iloilo.
Ginhinyo na Trenyas ang General Community Quarantine with restrictions sa Iloilo City. Sunod sa alkalde, kinahanglan na nga ma-recover ang negosyo nga kinahanglan nga magpatuman sa hugot ng COVID-19 protocols. Kaundan sa iyan isulat ang mga rason kung nga man nagkakaigong ay padalom na lamang sa GCQ ang syudad. Pila sa mga mayor nga rason sunod diri nga nakita ang pagnubos ng kasos ng virus bangod man sa pag-implementar sa hugot sa mga safety protocols pagginpadasig ang pagpambakuna sa COVID-19 vaccine sa mga priority groups. Magkatapos sa mga bagong quarantine classification sa Hulyo 15. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Ini si Maria Rica May D. Pablo, 88.1 CADER FM. Special coverage. Samtang kaupod sa magabalik sa General Community Quarantine status buwas ang probinsya sang Negros Occidental kag ang syudad sang Bacolod. Hindi na pag-apelar sang gobyerno sang syudad kag subong man sang provincial government ang nasambit nga bagong klasifikasyon. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa iya live report alagad John Kenneth Fabrigara. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Wala na sa plano nga iapilar sang lokal nga gobyerno sa Bacolod City kag Negros Occidental ang bago nga quarantine classification sini nga General Community Quarantine sumugod Hulyo 1. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran sa syudad sa Bacolod kag head sang Interagency Task Force, hindi na kinahanglan nga pasakaon pa ang nasambit nga estado bangod sa hugot nga pag-implementar sang gobyerno sa mga health protocols batok sa virus. Dugang pa sini, ang capacity percentage lamang nga 30% sa GCQ kag 50% naman sa MGCQ ang kinalain sang duwa ka quarantine classifications. Wala man sunod diri sang dako nga kinalain ang duwa ka estado, magluwas lang sa pagbawal sa mga senior citizens kag minor de edad nga magwa sa idalom sang MECQ. Apang una na nga ginimitahan ni Mayor Evelio Lunardia ang dine-in sa mga restaurants, fast food kag food retail establishments. Dugang pa diri, dapat nga limitado man ang makasulod sa mga supermarkets, grocery stores kag food preparation establishments. Ginsigundahan naman ang nasambit nga desisyon ni Governor Eugenio Jose Lacson. So diri, samtang wala pa sang opisyal nga executive order, sundon gid ang mga public minimum health standards kag hugot nga ipatuman ang 30% maximum capacity sa mga nagkalain-lain nga establishmento. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, John Kenneth Fabrigara, 88.1 CADER FM. Special coverage. Casac Special Coverage. Dire-diretso kita mga kaalagay diri sa balita sa probinsya sang Capiz, nakabaton sang ilang mid-year allowance sa mga Barangay Service Workers sa banwas sang Pontevedra kagahapon nga adlaw. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Andrea Alvarado. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagpalabot sang bulig ng cash incentives para sa mga barangay service workers sang banwa sang Pontevedra ang gobyerno probinsyal sang Capiz kagahapon, Hunyo 29, 2021. Sa pagpanguna ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras, napalabot sa mga nasambit ng mga benepisyaryo ang tig 2,000 pesos nga mid-year allowance. Bangod sa paghangkat sang COVID-19, gintunga sa duha ka batches ang mga barangay service workers kag nag-umpisa pagpanghatag sa una nga batch tak na alas 8 sang aga kagahapon. Alauna naman sang hapon ginsugura ng kaparehas nga aktibidad sa ikaduha nga batch. Nagapati ang provincial government nga dako nga bulig ang nasambit nga kantidad para sa mga individual nga nagapanerbisyo sa barangay apisar nga yara sa idalom sang pandemya. Dugang pa diri, ginpahayag man sang provincial government nga wala ginekspektar ang distribution bangod sa COVID-19 apang ginpananagkasugan ini nga mapalabot agud nga makabulig sa kinahanglanon sa pamilya sa mga barangay service workers. Ginpasiguro man nga ginpatuman ang mga public minimum health standards batok sa COVID-19 sa pagpatigayon sa aktibidad kag nanging kaupod man sini ang Municipal Health Officer Dr. Zen Nolasco kag Pontevedra Municipal Mayor Dr. Dodoy Contreras. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Andrea Alvarado, 88.1 CADER FM. Special Coverage. Casac. Nagpalabot sang Samtang mag-aumpisa naman buwas nga adlaw, iga-implementar sa liwat ang General Community Quarantine diri sa syudad sang Rojas. Hindi na ini pag-iapilar
ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas. May aray nisang mensahe para sa tanan nga mga pumuluyo kag residente sang sining nga syudad. Ibaloon naton sa sining video clip. Subong nga adlaw, magatapos na ang MACQ nga ginpatuman sa Rojas City. Bangod sa isa ka bulan nga MACQ, wala nato malabot ang faster tool projection nga 900 to 1,200 ka new confirmed cases sa bulan sa Hulyo. Nagdalagan sa 762 ang nadugang nga kaso, kag subong yara na lang kita sa 250 nga active cases. Kung sabto nag-average kita sang 35 to 45 ka positive cases kada adlaw, subong 21 ka average case na lang kita. Luyag ko nga ipaibalo sa inyo nga hindi na ako mag-request ng extension tungod hindi na masarangan sa ating ekonomiya kung maglawig pa. Kinahanglan naton nga buhion ang ekonomiya sa syudad. Buksan ang mga negosyo agud makabalik man sa trabaho ang pumuluyo nga kinahanglan magkayod para mabuhi ang ila pamilya. Hindi na natud pag-usikan ang ginhatag sa aton nga tsansa nga mapanubo ang kaso sa syudad. Dako na ang aton ginsakripisyo. Subong ari na sa aton mga kamot, nakasandig ang paglaom nga matapda ang COVID-19. Para sa mga negosyo, tungod gusto ko nga makabalik, mahimo na kamo mag-operate apang kinahanglan ninyo mag-operar kag istrikto nga ipatuman ang health protocol sa sulod sa inyo establishmento. Mangin disiplinado kita tanan. I-maintenar ang social distancing, isakto nga pagsuksok sang face mask kag face shield sa tanan nga oras. Bawal sa gihapon ang mass gatherings. Ang mga restaurants, cafe, gyms, spa kag iban pa dapat mag-operate lang sa 50% capacity. Kung mahimo likawan ana ang pagselebrar sa kasal, birthday o kun bunyag. Ang paghaya sa patay hindi dapat maglapaw sa 5 ka adlaw. Hindi pa pwede ang pagtambay sa papubliko nga lugar, kapareho sa People's Park kag plaza. Swimming sa public beaches o kun swimming pool. Ugod sa gihapon nga ginadumilian ang pag-operate sa mga entertainment venues, kapareho sa karaoke bars, clubs, perya, kids amusement, kag bulangan. Ang curfew bagasugod alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang aga. Lakip na ang liquor ban sa establishmento komersyal kag sagwa sang panimalay. Bawal gihapon magwa kag maglagaw-lagaw ang mga kabataan 15 years old and below, senior citizens nga 65 and above, mga nagabusong, may balatian, magluwas lamang kung nagabakal, sang importante nga kinahanglanon, magapabulong o kung mapabakuna. Magapadayon ang operasyon sang boundary checkpoints, roving patrol, kag barangay checkpoints. Igapasalamat ako sa tanan nga nagbulig sa pagpatuman sang MACQ. Sa mga katapos sang PNP, Philippine Army, Bureau of Fire, Coast Guard, volunteer groups, anti-COVID-19 enforcers, TMU, kag mga barangay officialis, tanod, BHW, sa pagpatigayon sa border controls, pagpanakop sa mga nagabuilar, kag sa atong mga frontliners, sa CSWD, kay City Health, kag CDRMO, nga nagatipan sa pumulyo nga na-lockdown. Dako na ang atong ginsakripisyo. Andamo na ang nadulaan sa pangabuyanan. Nagbalatian, kag nauyang nga kapuhi. Kapuhi na ang ato mga health workers kag frontliners. Hindi na ako magpasugot nga mag-atubang kita sa third wave. Hindi ko gusto nga maabot liwat ang tion nga mapilitan naman kita nga mag-lockdown sa syudad. Magbinuligay kita. Hindi masarangan sa gobyerno lang. Kooperasyon sa kada isa sa inyo ang kinahanglan agad malampuwasan naton ini nga krisis. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nabatian mga kalagad,
Ang mga balita subong nga adlaw sang Miyerkules, katapusan nga adlaw sang Hulyo tuig 2021 nga gidulong sa inyo sang 88.1 CADER FM correspondent. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Oras naton alas 5:16 na sa hapon, kagkutob na lamang diri ang aton nga programa. Magabalikang Casac Special Coverage buwas naman nga adlaw alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo mahibaloan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 CADER FM sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, sa ating Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor, Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father John Dave Ibalia, sa ating mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kag akong partner technical, madamong nga salamat Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin kaupod, ang alagad ninyo sa pagtuo kag pag-serbisyo. Ni si Alagad May Durias para sa 88.1 CADER FM, Casac Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagbaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Durias kag Alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo.